Halos to nga sa kilometro pa. Uy! Subo nga Black Saturday, may special kami nga episode na ginprepara para sa inyo. Adventure, trekking, matahong nga view, maiupod pang history kag siyempre pagtumtum sa sakripisyo sang atong Lord and Savior. Rolled into one episode. Pero antes kita magsugod, kinahanglan taan ay magpreparar sa aton balon nga pagkaon. Sir, anong nga rin, sir? Anong marun? Cheeseburger with bacon. Wow! Giant burger with bacon. Giant burger? Giant burger. Wow. Giant ka tao, giant burger. With half moon. Paborito ko gini. And pepsi. Half moon. April 4. April 4. 4-4. April 4. Anong promotion? 4-4. Take 4 pieces, 44 pesos. So 4-4? Yeah. Kung magkuha ka 4, kabilo? 4-4. Okay, 44 each. May pabalon sa amon ang mimis. Timing it ni sa pagsaka namin karon sa bukid. Hmm. Juicy pa yung pati sa sulod. Solid, namit-namit ka dyan. Lapit lang ang aton katuan sa Talisay City, pero may surprise nga nalakton kag talaklaron. Amo ni katuan ang barangay Katilingban, may gintukod ang barangay nga higante nga cross nga himo sa bato. Sa ibabaw, sarang mo kuno makita ang view sang Talisay City kag Bacolod City. Antes makasulod sa barangay, may pila ka mga checkpoint kag dapat mag-login sa ngalan kag contact information for contact tracing. May parte sang dalan nga utod ang semento, diri na kami nagbilin sang salakyan. Kag amat-amat na nagsugod ang amo nga kalbaryo. Sa waiting shed, may mga kagawad ng mga residente nga nagasugalaw sa amon. Gitagaan kami nila sa impormasyon tuhoy sa higante nga cross. Hindi lang gali basta-basta nga structures ang cross ang makitaan sa ibabaw. Nakahibalo ka mo bala nga may kapin sa 6 mil ka mga Japanese soldiers nga ginlubong sa Siningapukatod nga ginatawag nila nga Hill 3155. Kaya tarang managtapos kung lang tao mo na puro na buho sang paksol. Kaya tarang mga kwani general Yamashita nagplan ako. Sige, crippled na sila nga wala sila nang imo iba nang harakire na lang ta. Hindi ginakaon sa sapat. So, nang imo sa mga clearing team. Yung pagsakoy na sila nga dira agin mas grave sa hindi nga panapaniyo. Oo. Dira na sila yung panglubong ti. Subo man na ngaway sila memorial na nga cross. Di, dri sila pag-abot na sang Amerikano. Dri sila nag-abutang na sang ila, sang ila base withdrawal nila. Kung sa mga ano, withdrawal nila. Oo. Excited na kami sa introduction nila sa amon. May apple plantation pagit kuno sa unhan, kag tree house. Sige, padayon kita. Mao ni ginatawag nga sakripisyo sa Semana Santa. Hindi makalabot sa isa ka kilometro ang lalakton, pero ang talaklaron nga dalan na pasaka sa bukid, gani makahalapo. Halos to nga sa kilometro pa. Uy! Karo ka na. Morning!
After 30 to 45 minutes nga lakat, ang ininga cross amo ang nag-welcome sa amon. 35 feet ang kataas, mga 5 feet ang kalapad kag himo sa mga bato. Siya nakakatuon sa kaon. Pero once malabot mo ng peak niya, pinababaw kundi ng cross, ito ang view. Tahong, tahong. Sa atubang mo, makita mo ang Bacolod, Talisay, Kagsilay. May mga nagabike at nagamotor na nagabisita diri kun weekend. Pero subong sa Semana Santa, ang mga barangay health workers ang nagapadulong diri kay panata na nila nga i-maintain ang lugar. Kay-worker kami. Worker. Gisa ka kamali para i-maintain ang garden. Garden. Oo. Ginahapo pa man ka po sa balik-balik nyo? Ginaschedule lang kami magkato. Pero ginahapo pa ka mukha mo sa kat eh. At hindi pa ko galing nag-iisa eh. Paris dahil, it's a tie. Suno kay punong barangay Jude Abeliana, 70% sa mga residente diri katoliko. Amukon nga agitukod nila ang higante nga cross. Kagbangod man nga dako nga bahin sang history sang Negros kag sang Pilipinas, natabo diri. Nakalamatay ang mga dragid nga side sang cross nga nakalamatay ang hapon. According sa history, almost 6,000. Ka mga soldado? Nga hapon? Soldado ka hapon. Nga ang nasa sa historical gin sa world. Buti lingon, mas grave na dakap? Yes, yes. Muna yung tama na cross? Yes. Is them historic gini siya? Historic na siya. Kanamaan sa mga residente sa lugar, nagasalig lang sa tubo kag kasagingan. Amukon nga aluyab nila i-develop ang turismo. Sa idalom sa ginabilinan sa mga salakyan, nagaamat-amat na patukod ang barangay sang Kapihan. Kamuhan na magkinagayo ang mga riders, kaya mga bikers, kaya mga bisita nga, tanong may istambayan, mga Kapihan. Kaya muna nga ginagaw naman sa council nga sigutin, sige yung ulahan. So, sabihin ka pa siya sa barangay? Yes, yes, yes. Pero wala pa matapos ang amon trip dere. Kung ginauhaw ka, pwede ka makainom sa tubig ni Sandiin lang kaya matino ang ilang water source. Ganyan yung paan. Sa likod pa sang bukid ni dito, yun no? Wala, magulo ka na bago, palikos babaw, no? Ah, wala. Ni kay, nanon ni sana. Ni ano ba laging? Thank you. Saka, agit sang ano ba sa tubig, pang purified. Okay. Malingaw ka samtang nagalibot, kadamo sa mga matahong na view. Madala ito niya ako. Para na eh, para. Magkita sa bata ko nung, si Papa to si Chup ay. Hindi na yan. Hindi na yan. Saka, Kimbo po. Kita, kailan yung tagiya sila? Kailan yung tagiya sila? Sino na. Putos na yung makita mo. Kailan mo tagiya? Sino o? Yan ang Lord. Yes. Amen. Kadako sa potensyal sa barangay. May busay, pero wala pa namon malabot. May isa ka negosyante nga nagsugod na sa pagtanong sa mga mansanas bangod sa matugdaw nga klima sa lugar. Kag may 3 floors nga treehouse nga pwede makapulo pangapi samtang gina-enjoy ang view.
May groto man gani nga ginhimo sa tunga sandalan ta ang isa ka barangay kagawad. Madamo sila sa plano kay nakahibalo sila nga kadamo sang matanyag ang barangay sa mga turista. Ang kinahanglan lang nila nga amat-amat nga i-develop ang lugar kag i-preserve kung ano ang mayara sila. Sa barasol nga bulan, sugura na pasemento ang dalan padulong sa cross sa ibabaw. Gamay na lang nalakton. Tuyo man nila nga magpangita man sa pamaagi sa barasol para mapahapos man sa mga turista ang pagpadulong sa ilang mga busay. Ang ininga cross, diri sa maya barangay Katilingpan, ang inalauman sa mga pumuluyo nga makahatag sa ilasang masanag gabuas damlag pinagi sa ilang turismo. Kuliyag nyo maging updated sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, i-follow ang amon nga Facebook page kag ang amon nga YouTube channel Digicast Negros. Ululupod kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Ruming.